magadayaw kami, magasimba kami, Lord, para sa imong kadayawan, kag wala na sa iban. Ginoo po na ang among mga tagipuson, ang among mga kabuhi, isang kalipay nga nagalingin sa iyo. Bisan ang iban sa amon, Ginoo, may ara ang ginatubang nga sirkumstansya. Lord, nabalaan namon, kung kami magatanaw, ka magatulok sa imo, Ginoo. Lord, ikaw maghimuno sa among pagkinahanglanon. Sa tanan nga bahin, sa tanan nga sahin, sa mga alatong bangunamon sa among kabuhi, ikaw ang Diyos na walang nagtatipon. Ikaw ang Diyos na may nagpapabayang sa amon. Ganin, Lord, sa sini nga aga, ikabayaw naman ang imong ngalan.
hands to Jesus and sing it, church. Hallelujah. My life is in you, Lord. My joy is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. For you are the hope of my salvation. My everything is in you. Come on, just open your mouth. Express your thanksgiving to God. Express your thanksgiving to God. Hallelujah. No matter what this song is an old song. This kanta-andaan na niya nga kanta. That song has a power. That song has a sound. That song has a voice. God is our strength. God is our strength. God is our strength. God is our hope. God is our salvation. For the last time, just lift up your hands and I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength, and all of my hope Is in you. For the last time, sing it prayerfully, and I will praise you. With all I will praise you with all of my strength, Jesus. with all of my life, with all of my strength, all of my hope is in you. Is Thank you, Jesus. Himayaon kag dayawon ang imong ngalan. Sa bugos namon nga kabuhi dayawon ka namon. Sa bugos namon nga kusog dayawon ka namon. Kay ikaw ang tanan sa amon kabuhi, Ginoo. Preparahon nato na atong tagsa-tagsa katigipusoon para sa pagipag-ambit sa balaan nga panyampon. Kung may mga butang nga nahimo kita nga hindi kahalamutan sa tubangan sang aton buhi nga Dios, magapangayo kita sang pagpatawad. Nagapasalamat kami langit nun kag halangton nga Dios. Tungod ang imo mga pulong nagasiling, kung kami magatuat sa amon mga sala, kung magakumpisar sa among mga bibig nga ikaw, si Kristo Jesus nga manluluwas. Kag magapangayo sang pagpatawad sa amon mga sala, patawaron mo kami kag tinluan sang amon tanan nga pagkamatarong. Gani nagapalapit kami sa imong trono, kag nagapasalamat kami sa kapatawaran. Kag ginapatawad man namon ang tanan-tanan nga mga nakasala sa amon. Salamat sa pagtinlo mo sa panguna-una kag tagipusoon. Ibayaw nato ng aton ang tinapay kag ang kupa sa tubangan sang aton Dios. Father God, we pray that you will cover this bread and this cup with your blood, Jesus. That as we partake the bread and the cup, we declare healing. As you says in your word, oh God, that by your stripes, Jesus, we are completely healed. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, let's break the bread. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me. On the same manner, after supper, he took the cup, saying, this cup is a new covenant of my blood. For as often as you drink it in remembrance of me, for as often as you eat the bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Let us partake the bread and the cup together with thanksgiving in our hearts.
The Lord God bless you and keep you. The Lord God makes his face shine upon you and be gracious to you. The Lord God lift up his countenance upon you and give you shalom. Thank you, Holy Spirit, for your divine presence in our midst today. Speak to us through your servant. We give you praise, we give you glory, honor, and thanksgiving. This is our worship. In Jesus' name, all victorious people of God will say, Amen. Amen. Lapakan na ito ng Ginoo. Hallelujah. Welcome to the second worship service, and for those who join us for the first time, we welcome you here. This morning, people of God, let us prepare our hearts to be ministered by the words of the Lord. Kanagapasalamat nga kita sa buhi nato nga Dios nga ang Ginoo maayo gid sa tanan nga tinion. Amen. Sa sini nga kay gayunan aton buksan naton tagipusoon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sang nagligad, he testify sa mga butang nga ginhimo sang Dios sa iya. But today, people of God, he will be sharing the message of God pertaining sa sining uling panag-on nga pagpanglakato naton. Aton preparahon ang aton tagsa-tagsa katigipusoon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo nga pagkadalon sa iya nga alagad, Brother Javen Bation. Praise God. Palapakan nato ng Dios sa iya nga kabuhi. Praise God. Amen. Thank you, Pastora. Before ta mag-start, gusto ko lang i-acknowledge kag pasalamatan nga gingamit man sang Ginoo, no? Gin-restore kami nga isa man nga gingamit sang Ginoo, Pastora Joby and Pastor Ray. Madamo nga salamat. Sila man ang gingamit sang Ginoo nga moto nagligad nagtestify ko kung paano kami gingamit sang Ginoo. Mga nanay kag mga tatay. Pastor salamat, Pastora salamat. Kag Pastora Lani, Pastor Leo, Pastora Les, Pastora Lina, no? Salamat, idyo madamo. Hambal ko nakagina sa bangko, hambal ko, last na lang ni ngawali. Do hindi mo maintindihan, hindi mo mahangpan kung ano kakulba. Ang kakululbaan, hindi ang magtudlo. Kay I am, kung inyo masaysay, trainer ko sa organic farming. So, hindi kahaladlukan magtudlo sa mga farmers. Ang pinakakahaladlukan, kag pinakakululbaan, magtudlo sa mga kaanakan sang Ginoo. Amen, hindi. Hindi lawg-lahog magtudlo kag magwali sang pulong sang Dios. Ang farmers pwede pa yang nga magsala ka sa magambal, pero ang pulong sang Dios ko ni tudlo mo, hindi lawg-lahog. Hambal ko nakina kay pastora, hindi ko pagbayai. Kay every time nga tulukon, takaga ka-encourage ko magtindog sa tunga. Sila niya ang bata, tato sa hotel, dugay-dugay, magwa na ta. Sino ito mabayad? Pabayiing Ginoo magbaya dito. Kay di ba ang iwalay ko subong lesson, that's why pungko kakamamati. Okay. I am Dave, no? Ultimo nga mamumugon kag anak sang Ginoo. Pero ginaaway ko na ni Pastora, hambal ni Pastora Janet, hindi kaya mamumugon na anak kaya sang Ginoo. Wala sang mamumugon kag ultimo sa anak sang Dios. Amen. Okay. Before ta mag-start, kutiha ang tupod mo, hambala sa kung magtulog ko ginatagaan taka authority nga pukawon mo ko. No? Hambalang tupad mo, Brad, sis, ginatagaan taka authority nga kung matulugan ko kag magpiyong-piyong nga daw matulugan nagikupukawa ko. Sige. Let us prepare our hearts, let us prepare our mind, our soul, body, and spirit. Pabayiilan daanay ang mga problema nga ginabitbit nyo subong. Ang problema, ara lang na dasa. Pero ang himuon sang Ginoo, after sang sininga service, kag after nga magwa ka sa sininga duog, may milagro sa nga himuon. Okay? So, our topic, do maestro pa ko ba? Feeling ko, nagligad, hambal ni Pastora, Dave, inang ikaw ma-speaker, hambal ko Pastora, ang asawa ko pastor, ako farmers, mangunguma ko nga ako mawali. No? Kag pamangkot ko sa self ko, Lord, sang san-o mo lang ko gin-restore. Even sila ni Pastora Joby, ni Pastor Ray, grabe ning hilibio nila sa amon, nga ma-restore kami nga mag-asawa. Even sila ni nga mga Pastora Lani, Pastora Liz, Pastora Lina, Pastor Leo, kag si Nanay, Pastora Lianit. Pero hambal ko, Lord, kung gamiton mo kami, wala sang imposible. No? Body of Christ,
Let us prepare our hearts nga ang aton subong ang ginhatag ni Pastoral Yanit sa akon siling anak, ang aton nga title sang aton nga is lesson. Pamati. Siling ko pamati. Amo ginang pinakabudlay sang una sa akon sa nag-start ko as being as a Christian. Mamati. Kaya kung kisa magistoryanay kami ni Lord, ako pang damo hambal sang sa mamati sa iya. Sometimes, gakatabo sa aton, mas more kita ga-pray sang sa si Lord pahambalon ta. Correct. Gapungko pa lang ta sa bangko, una natawakal. Hasta sa katapusan, si Lord wala gin may ginwakal. Amen? So, Isaiah 43, verse 19. Simple lang isa nga verse, pero bugat ang mensahe sa aton. Behold, I am doing a new thing, now it sprang forth. Do you not perceive and know it, and will you not give heed to it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. Let us pray. Father in heaven, Lord, we thank you so much. Salamat sa sininga opportunity nga ginhatag mo sa amon today. That, Lord, I pray, allow your Holy Spirit and your ministering angels to open our mind, to open our hearts, and every place of this building and this corner, Lord, let your ministering angels minister to your people, Lord God. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Okay. Isaiah, perhaps the greatest prophets, author, his name means salvation of Jehovah. Ang ginpahayag sang Ginoo sa ginbasa naton sa Isaiah 43 verse 19, nga ang Ginoo mismo nagpahayag sa Israel sang iya mayo nga plano. Kag sang iya mga himuon nga pagpakamaayo sa mga katawhan sang Israelites. Most of us sa aton kada isa diri subong, nagtabok na ta sa 2025, nagisi na naton ang aton kalendaryo sang 2024, pero ang problema naton sa 2024, lukdo kag bit-bit taman gyapon. Correct hindi? May mga problema kita sa 2024 nga hasta subong sa 2025 ginpatabok ta sa. Rather than nga dapat tani ginbilin ta sa 2024. Body of Christ, mas ginpili naton nga pamatian ang mga problema kag sitwasyon sa aton palibot, mas ginapatihan ta pa ang nagakatabo sa cellphone, mas ginapamatian ta pa ang tupad balay ta, o kung sino nga mga tao sa palibot ta, sang sa mga problema nga nagakatabo sa kabuhi ta, sang sa mamati ta sa presensya sang Ginoo. Suguran ta. Especially sa mga kabataan subong. Ga-undergo sila subong sang sinari-sari nga pressure sa eskwelahan. Sinari-sari nga subject subong sang una hasta lang 4th year, subong may grade 12 na. Nga kung ng taon mo, biskan diin mo ibutang ang Pilipino, sarang makakumpit kag ginasaligan sang iban nga pungsod ang quality kag karakteristik kag pamaagi sang Pilipino. Body of Christ, kita nga mga Christian kung kaisa, kita pa ang nagakadala sa mga problema sa palibot compare sa mga unbeliever. Correct hindi? Especially kung nagbisita na si Judith kada bulan. Na damo gakadlaw, agoy. Damo nga mga nanay gakadlaw. Kung kaisa, hindi lang kaisa, most of the time, no? Hindi kamuha, hindi diri sa Jesus is Love Church nga mga nanay sa mga ara subong nagapamati. Kalabanan nga mga nanay pag magbisita si Judith, gakatayog ang ila pagtuo. Compare sa magpalapit sila sa tiilan sang Ginoo. Amen. Wala diyan nagakatabo sa Jesus is Love Church. Kaya tanan nga mga nanay diri sa Jesus is Love Church kabalo mamati sa Ginoo. Ang libro
O kung ang background sang Isaiah 43 verse 19, ginpahayag sang Ginoo, behold, I am doing a new thing, now it spring forth, do you not perceive and know it? Pamati ka kay may himuon ko nga pagpakamaayo sa inyo sa sini nga tuig, mga body of Christ, kag sa mga kaanakan sang Ginoo. Ang nagakatabo sa aton kung kaisa, mas ginpili ta nga pamatian ang mga problema sa palibot ta compare sa mga promesa sang Ginoo. Sang time nga ini, ang 43 verse 19, Isaiah 43 verse 19, gina-encourage sang Ginoo ang mga Israelite, kay sang ginpagwa sang Ginoo ang mga Israelite dito sa Babylon, ang mga Israelita, damo reklamo kag damo kumod. Ang mga problema nga nagakatabo sa aton, ang mga expectation naton, ang mga ginalauman naton kung kaisa, kag sa realidad nga nagakatabo sa kabuhi ta, amo ang nagapatayog sa aton. Correct? Sometimes may problema kita ang gina-undergo, may ginahulat kita nga ang nag-abot lain compare sa gina-expect naton. Pero ti paano mo natuuhan kung ikaw anak sa Ginoo? Ang pinakasakit pa da kung kaisa, ang mga unbeliever pa ang naga-encourage sa mga Kristohanon. Correct? Dapat kita nga mga Kristohanon, mas advance kita sa aton pagtuo, especially sa amon, sang pandemic nga naigo kami sang pandemic for almost 11.5 million. Nga kung wala ka lang pamati sa Ginoo, kag wala ka pagtuo sa Ginoo, ambot lang mangita ka taytay, nga lumpatan mo nga kinanglang pagtumpa mo, hindi ka mabidridin, rikta ka na. At the time nga nag-abot ang pandemic sa amon, ga-supply kami sa Resorts World, Marriott Hotel, Manila Hotel, City of Dreams, Okada. Hotel sa mga Manila, adlag ko, every week nagapadala kami 3 to 4 tons nga lettuce every week. Pero pag abot sang pandemic, sirado ang airport. Ang baboy namon nga anom kabilog, hindi na magkaon lettuce, galungo na pakanon mo lettuce. Adlaw sa aga lettuce, snack lettuce, lunch lettuce, sa hapon snack lettuce, sa gabi lettuce, hindi ng baboy. Ginihaw na mo ng baboy ang tinais ang baboy green, ara pang lettuce. Kung ikaw baboy, biskan ano mo nga hambal, hindi ka nagiging mamati. Hamak mo hambalon ka, lettuce. Kaladlawan lang na. Pero sang pandemic, ginigo ko sang depression kag anxiety. At the time, ang baliskad, ang asawa ko, grabe ang ambay sa akon, Dad, salig kita sa Ginoo. Sang una, ikaw ang ga-encourage sa akon. Subong diin ang pagtuo mo. Amo na nga time, hindi ka kabalo, nga kung hindi ka lang anak sang Ginoo, biskan anak ka sang Ginoo, sometimes nagakaabot kag nagaabot sa kabuhi naton nga nagakatayog kita. Nagakadagdag kita, nagakatumba kita, but the most important thing, ang importante hindi kung paano ka nadagdag, hindi kung paano ka natumba, ang importante kung paano ka nagtindog, kag kung paano ka mamati sa Ginoo. Siling ko, Lord, kung anak mo manggid ko, pungko ka di Lord. Every time may problema ko, kuha ko bangko, Lord, pungko ka da, may istoryana, itablang nga duwa. Buyan ko ning bulong nga ginainom ko sa psychiatrist ko, saligan ta ka, magpakighambal ka sa akon, kag tudloy ko kung paano mamati sa imo. Even in every situation that will happen in our life, the most important thing to do in how to listen the Lord, nga kung paano sa magpakighambal sa imo. Kaya kita nga mga katawan, di kita kabalo mamati. That's why compare kita sa Ginoo sa mga karniro. Ang karniro, bulag na sa, harapon na sa. That's why kung ang tao mo, ang shepherd, may ang iya nga may tiko. Kaya kung magsala ang karniro, magbutong. O gali naton nga mga katawhan, nga even Christian ka na for how many years, hindi kita Japon kabalo mamati. Pero balis karon ta subong, mas more kita mamati sang sa magtikab-tikab kita. One,
hope in the promise of God. Paglaom sa promesa sa Ginoo. Behold, ang ginapaghambal sa Ginoo, pamatii ko kay may himuon ko nga mga dalag ko nga butang sa imo sa sini nga tuig. Hindi pagsuguri nga ang January nga bulan, ang imo problema sang December 2024 patabukon mo sa January nga bulan, because this is the years of the Lord's harvest to every Christian and each one of us. After ito nga nag-pray sila ni Pastor Ray, si Pastoral Janet, and the rest of the team, may ginhimo ang Ginoo sa amon. Anong hambal ni Pastoral Janet? Tun-e nga kung paano ka mamati. The most important thing, kabalo kita mamati kung Lord imo ni tingog. Kay sometimes, hindi tanan nga ginahutik sa imo, iya sang Ginoo. Body of Christ, rise up. Hope in the presence of God. Behold, ang word ko nung nga behold is 1,298 times gingamit sa King James Version. Behold, pahimunong, pamati, kay ang Ginoo gapakighambal. During pandemic, kada isa sa aton, sinari-sari nga pagtilaw, may mga gakaabot sa kabuhi tangang pamilya taga kalamatay. Kilala mo, napatay, kibot ka lang ang profile pic, kandila na, ang background, itom pa. Family situation issue, even sa amon nga mag-asawa. No? Gahibi kami sila ni Pastora, ni Pastor Ray. Lord, ang ambal pa sa asawa ko, lakata to. May himuon ang Ginoo, hindi Kuya Lord mamati si mo, kay naga-enjoy Kuya Lord sa sala. Sometimes, ang Ginoo in different situation nga nagakatabo subong sa aton, may ginahambal ang Ginoo, balik ka sa akon, may ginahambal ang Ginoo, pabayi ang problema nga magpalapit sa imo, may ginahambal sa akon nga papangamuyo ka sa amo sini, pero wala kita nagapamati. More pa kita nga, Lord, gusto ko amo ni, Lord, gusto ko amo ni, Lord, gusto ko amo ni, Lord, amo ni, Lord, Lord, amo ni, Lord, Lord, amo ni. Ang basta Ginoo, pungko, bala pamati, kasakon, kay may ihatag ko nga direksyon, kag purpose sa imo. Body of Christ, pila na takatuig. Sang san-o mulas na batian ang tingog sang Ginoo. Hindi pwede nga every Sunday pungko lang kita. After sinapuli ta. Ang pamangkot amo ni, subong na mati ka, nagwali ang pastor o kung sino nga speaker. Ang pamangkot, pagkabuas nga kundiin ka ginbutang sang Ginoo nga mission field. Kaya obra mo mission field na, ang pamilya mo mission field na. Kundiin ka ginbalik sang Ginoo pamati, kag ano yang ginahambal sang Ginoo sa imo. Even sa mga kabataan, subong ang school mo mission field na. Sa mga nanay nga ara sa ilabalay, mission field mo na. Ang pamangkot, paano kaya gapamati sa Ginoo? Every time nga may ginahambal sa, every time magbisita si Judith, paano mo yung ginatubang si Judith? Anong ginahambal ni Lord during si Judith magbisita sa inyo? Makurog-kurog ka? Asa subong gabayad pa kami sang 11.5 million? Ang hambal ka ni isang asawa ko niya, Dad, hindi to yung problema. Kung gapamati ka sa Ginoo, Dad, tuition fee mo to. Nga kung ano kasubong, mahapdi ang proseso, pero manami. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil because the Lord is with me. Dapat amo kita sina, Lord, anong kinahambal mo? Kaya sometimes, the more ka nga garid sa Bible, the more ka nga nagapadalom sa pulong sa Ginoo, and every problem, and every situation, body of Christ, may ginakot si Lord nga verse para sa sina nga problema na. Pero kung wala ka man gapamati, amo na gani nga kung magbasa ka sang pulong sa Ginoo, tunugon mo. Kay the more mo sa ginabasa, ga-insert sa mind mo, gasulod sa lunggan mo, gapabilin sa panguna-una mo. Pag may problema nga nag-abot si Kunsin Oda, may gina-expect ka, especially sa mga engineer or architect,
may ginapaabot ka o kung may ginapasahan ka nga quotation o kung bidding, pag abot lain ang nagdaog. Ma-discourage ka, pero si Lord may ginambal. Pabayida, kay na gamay lang na nga project, may ginaaman ko sa imo. Ano nga project, Lord? Isa ka sa mga engineer kag architect o kung supplier sang taytay nga halin sa Guimaras pakadtos Negros. Sometimes kung kabalo kita mamati kay Lord, abi naton ang ato nga situation nga wala kita nasulod o kung wala kita nag-abot, abi naton wala na to. Pero gali, may mga pagpakamaayo si Lord nga ginahimo. Body of Christ, before kami din nagkadto, damo sang problema nga nag-agi sa amon. Naglambot sa punto nga nasunog ang amon 2 ka hektarya nga kampo. Iya sang kliyente namon nga kung sa diin, amo na tani ang amon intre nga makasulod kag makasupply kami sang organic fertilizer sa 5,000 hectares nga asyenda. Amo tong dirbi namon, tanan nga bulong nga nagkumpit dira, amon pa field ang nasunog. Amo to nga time nga grabe ang pagpanghikot sang yawa nga sa sulod sa lakyan, nagabangigay kami ni Pastora. Siling ko siya, tawagin na lang si Pastora, Lianet, tambalas hindi ko magwali. Dugay-dugay, nasunog ng kampo. Nagbalita sa amon, Sir, ang kampo nasunog. Sir, ang 16 hektarya sa sunog pagid. Di mano, matras ko. Hindi ko magwali. Siling ko, Lord, kung nasunog ang kampo, may purpose ka. Because all things works together for the glory of God sa mga kaanakan sang Diyos. Ang tanan nga nagakatabo sa aton, may purpose si Lord. Pwede gamiton sa Ginoo nga ang ina nga problema makapatubo kag makapalig-on sa imo because ang ambal sa Ginoo sa yapulong, behold, pamati ka. Kay ibit ano kabatinggilan ang mga Israelites ginpagwa sang Ginoo from the Babylon pakadto sa promised land nga biskan tani 40 days lang sila makaabot, nag 40 years because sometimes bas damo pang aton gumod-gumod kag damo pang aton reklamo kag mga problema kinapaminsab naton rather sa magpamati kita sa Ginoo. Especially sa mga nanay, grabing pressure. Kapin pa kung damo kabataan mo. Kapin pa nga ang kabataan mo subong. Pag-abot sa balay, cellphone. Pressure. No? Hindi ka mo ma-open ng mga kabataan ka mo. Kaya ibin ng bata ko subong, ginatudloan ko siling kunak, ikaw lang isa. Ang ini nga negosyo, ikaw ni pilakadlaw pamati ka, kay ini nga negosyo, ikaw ni pilakadlaw magpadayon. No? Siling ko sa iya, pamatian mo ko, kung anong ginahambal ko sa imo, hindi na akig. Kay ang bata nga gapamati, kag ang bata nga ginahambalan nga nagapamati, kung lang taon mo ang Proverbs, ina sa mangin maalam, kag may kabuhi. That's why sa mga kabataan, pasalamat kamo kung ginahambalan, kag ginaakigan kamo sa inyo ginikanan. Kami, sang una, nagdako kami nga ang vitamins namon, paha, hangir. Naglambot sa punto nga gin-upgrade ni Papa ko ang vitamins ko. Nagluhod ko sa munggo kag sa asin. Nagnami pagid kay ginpainom kami sang tea. Inang tea, lastiko kag hulin ginlaga. Amo na ya sang unang vitamins namon. Pasalamat kamo subong mga kabataan kamo kay ang inyo vitamins mga multivitamins na. Manag-ob kami sa una, butangan ang kawayan ka rito, guma, sa kuban mo, pila ka kilometro ka, panihol ka pa. Subong mapatubod na lang mo tubig. Pag ano nyo sa lamisa, may pagkaon na kamo. Hambalan lang kamo sa ginikanan nyo, hindi pa kamo kabalo mamati. Malain pa kamo. Ano, pastor? That's why. Pero kung ang kabataan, tandaan nyo kabataan na, once nga ginpabatsyag kamo sa ginikanan nyo nga may kabudlayan, sa yuron ang inangdang tanyo sa uli, may manami ina nga plano. That's why kita nga mga kanakan sa Ginoo, ginapaandergo kita sa Ginoo sa mga sinari-sari kag budlay nga mga pagkabutang, kay para gina-prepare kita sa Ginoo, parang ending kag katapusan tani sa uli, mangin malig-on kag mangin mabakod kita. That's why sa amon sa agriculture, ang kapayas kuno para magdamo ang bunga, lungion mo na sa stress mo na sa kagpahigdaon, amo man na ang paho sa Guimaras. Sinong taga Guimaras? Ang paho na ginabutong na sasang traktura ako nanoda, ginastress sa nga magwa ang gamot,
kay dira na magwa ang damo-damo nga bunga. Ay kung hindi kita pag-stress, hindi kita pagpaagi sa Ginoo sa mga kabudlayan nga butang, ag hindi kita kabalo mamati sa Ginoo, hindi kita mag-grow. Amen, hindi. Hindi kita magtubo kung pungko lang kita sa simbahan, dugay-dugay linya, panaog, pungko naman pagka Domingo, wala may matabo. Kung ang aton man ginapamatian, tapos wala taman gina-apply sa kabuhit, wala may matabo. That's why pamangkuton mong self mo. That's why dapat every year nag-grow kita. Ako ya mismo, hindi ko ya kasaho, even kami nga mag-asawa, ko, hindi ko ya kasaho nga every year or next year, amo man ko Japon. Dapat every year may nagakatabo nga lain nga pagpakamaayo o kung lain nga matestify mo nga, ay ang Ginoo gin amoy ako ni, ay Ginoo amoy ako ni. Kung masaligan ka sa Ginoo sa gamay nga butang, saligan niya ka sa dako nga butang. Ang Dave nga ginatubang nyo, kung hindi lang kabalo mamati sang Ginoo, na-rehab na ko subong. Magamba ko sa kay pastora, isa ko kahigko nga gin-recycle sang Ginoo kagintunluan, kaging gamit siya subong. That's why ang amon nga ginatudlo, organic farming. Hindi balasihan kung ano kadalo mang bulsa mo. Hindi balasihan kung ano kaalam ang giniskwelahan mo as pastor. Pero kung gamiton ka sang Ginoo, kag magpagamit ka sang Ginoo, dako ina nga kahimayaan sa langit. In the Bible, tas derived the Greek word edo, which has the literal translation of being sure to say, to look, to observe, and to pay attention. Lantaw ka, observe ka. Observe, Lord, anong gakatabo sa kabuhi ko, Lord man? Ano bala, Lord, ang gusto mo ipahayag man? Kaya sometimes, puro lang ta pangayo. Try to be, Lord, pungko ka, Lord. Pakalinong ka, Lord, magpakighambal ka. Kaya hindi ko yan magpasugot, Lord, nga wala ko yan itistify sa simbahan. Kaya ang nabatian ko yan nagligad nga wali, Lord, mamati sa imo mo. Pila na ko katuig, Lord, ako lang permi gawakal sa imo, tapos wala ka man gasabat. Abi, Lord, sa sininga tinion, magpakighambal ka sa panguna-huna ko. Body of Christ, utod ko sa Ginoo, kung pamatian mo lang ang Ginoo, kag i-allow mo sa panguna-huna mo kag kabuhi mo, mapakighambal sa imo. Pero kung siya mismo hindi mo pag-ialaw ang Ginoo, ginatagaan man ta sa Ginoo freedom. Behold, I am making all things new in Revelation 21 verse 5. Our Lord's comfort over our fears, bring hope to the hopeless, bring new life and purpose out of nothingness, and transform our heart if we give Him permission to Him. Nataon ta, our Lord comfort over our fears. Sometimes, una pang kahadlok. Damo nga mga relationship nga nagakaguba, tungod hindi man ta kabalo mamati kay Lord. Even sa magnobyahan ay kung kaisa. Inambalang ka ni Lord nga amuning himuon mo, lain man ang ginaobra mo. Sakto, hindi. Nambalan man ta nga amo sinay, may ginaobra man ta nga aton. Sometimes, ang Lord gambal sa aton, diri ka balaw, diri lang kuyaw ah. Our Lord's comfort is our fear, brings hope to the hopeless. Ang Ginoo, nagahatag sa aton sang paglaob in every situation nga nagakatabo sa problema. And different area, kag difference nga mga bisita sang pagtilaw, kinawad-anon, lugis ang negosyo, problema sa pamilya, broken family. Amo sila nga mga situation nga nagaabot sa kabuhi ta. Pero tandaan ta nga ang Ginoo nagapahayag sang iya nga plano sa aton. Okay? And transform your heart if we give Him permission.
2 Corinthians 3:18. Ang Ginoo kung tagaan talang, Lord, baguhang kabuhi ko. Lord, amahaning kabuhi ko, Lord. Gusto ko mamati sa imo. Gusto ko nga ang tanan nga nagakatabo ko sa kabuhi ko, Lord. Ikaw mismo ang magagiya sa akon. Ikaw mismo magatudlo sa akon. Pero after sito sa mga problema man nga natabo sa kabuhi namon, body of Christ, ang Ginoo, after sang 11 point something nga naperde namon, subong ginprovidean man kami sang Ginoo, sang farm. Gamay lang nga farm. Nga ma-enjoy namon ang kaayo sang Ginoo everyday sa kabuhi namon. Hambal sang Lord, kung masaligan niya ka sa gamay nga butang, i-entrust siya sa imo ang dako nga butang. Paano ka masaligan sa Ginoo sa gamay nga butang? Sa dako nga butang, kay biskan sa gamay lang nga butang, hindi ka nakabalo. Lord, anong imuon ko? Lord, amo ni, imo lang tanan. Even Lord, sa munang pray ko, Lord, ang tithes ko subong, Lord, 5 lang ika-pisos mo, hindi ginamaano sa akon mo. Lord, inibi nga tithes, tudloe ko, Lord, nga, ini nga tithes, mahimo, amuni nga amount. Dito ginpakita sa Ginoo kung paano sa mag-bless. Paano sa mag-bless. Makasiling ko ya subong sa amon nga, salamat Lord, kung wala natabo ang 11.5, hindi kami di mag-amo subong. Sometimes the Lord allows the every situation sa life naton, ginapagwa yata, ginakakasya ta, pero kung kita tagapabilin pa. Second, nagatuo kita sa mga butang nga wala pa naton nabatunan, pero nagalaom kita nga matabo ini sa kabuhi naton. Amo na ko nung hope. Nagatuo kita nga ang ina nga mga butang, Lord, himuon mo sa life ko, biskan wala ko pa na makita. That's why ang amon permimuto nga mag-asawa, ang problema wala ginaproblemahan. Ang problema ginapangamuyuan. Second, wilderness to promise. Ang wilderness, isa ka lugar nga wala ka sang hangpon. Sang time sang El Nino, sino diri ang naka-experience El Nino? Sino diri may mga farm? May gamay nga uma, may talamnan. Sino diri? May iba na huya pa. O iyan, sa pangkamot nyo, kay pagpakamayo na sang Ginoo. May mga farm. So, ang wala man farm, nakita nyo sang time sang El Nino, nga doon hindi ka mo magwa sa inyo balay. Insakto, hindi. Correct? Paglakat nyo, pagwa nyo, ibin ang kawayan, kakalaya. Ang kawayan, kung mabalaan nyo, ang bamboo o kung ang kawayan is the tallest grass in the world. Hilamon ina. Hindi na sa kahoy. Hilamon. Pinakataas nga hilamon. Nalaya pa. So, ang Ginoo, nagatuo kita sa mga butang wala pa nato nabatunan nga mag-abot sa aton kabuhi. Ang pagpakamaayos ang Ginoo. Wilderness to promise. It is the promise of God to the nation of Israel primarily, but we can learn the principle of listening the God. Importante gid nga mamati kita. Kay kung wala kita sang hindi kita kabalo mamati, paano naton mabalaan ang instruction sang Ginoo sa aton kabuhi kada adlaw? Parehas na bala may instruction ko. Ako pero may gahatag ko instruction sa farm nga before kami mag-operate, may ginatawag kami na nga arema. Familiar ka mo sa arema. Ang arema, hindi na sa restaurant na kami restaurant nga arema sa Bacolod. Ang arema, before kami magsugod sa asyenda, ginamiting mo anay ang imo mga katauhan. Dapat mamati sila. Kay kung hindi sila mamati, sigurado palpak gid ang matabo sa ila. Amo man na kita nga mga kanakan sa Ginoo. In every situation nga nagakatabo sa kabuhi ta, tanan nga nagaabot, tanan nga gusto ta pahimuon, tanan nga gusto ta i-achieve, Lord, ano ang plano mo sa akon sa sininga tuig? Tudloi ako. Kagiyahi ako. Kaya dapat may word. Kaya kung wala ikaw may ginauyatan nga word, mabudlay inautod. Even ang barko, mabudlay ang barko palakton kung wala kumpas. Mabudlay man ang barko palakton kung mismo ang mga tao sa barko, wala ga pamati. Amo man na sa mga kaanakan sa Ginoo.
amo gina sa mga kanakan sang Ginoo. God has given us the clear instruction in our daily living. Adlaw-adlaw kung gusto mo, ang Ginoo nagapakighambal sa aton. Adlaw-adlaw na. Pero ang pamangkot, magbugtaw ka sang aga, ang una mo ginauyatan, cellphone mo. Gina-update mo kung ano na to, ang ginpost mo gabi, ano na, sino nang nag-notify, sino nang nag-like, sino nang nag-comment, amo nang gakatabo. Tsakto hindi. Daw mo, gid. No? Lantawon mo kung sino na to nag-like sa mga picture na gina-upload ko gabi, ano nakadamo. Rather sa magpasalamat ka sa Ginoo. Bugtaw mo sa aga, Lord, magpakighambal ka kung anong himuon ko sa sininga adlaw, Lord. Guide me, Lord God. No man ang matabo, no matter what happens, Lord, ang imo instruction ang matuman sa kabuhi namo. Requires faith and perseverance to fulfill the will of God and to obey the will of God. Requires ang pagtuo, kag pagbatas, magsiling ka perseverance, pagbatas. I love you, Mami. Ang asawa ko, mo no? Sinya. The will of God, dasigon ta. To obey the will of God. Ikatatlo, the Lord's promise of victory, verse 19. The Lord's promise of victory. The God said, I will make a way in the wilderness and streams in the wasteland, and I'm making a way. No? Imagine bala, ang mga sinari-sari, ang mga pagtilaw sa problema, ta mga wala pulos, gina sila mo, wasteland. Pero ang Ginoo maghatag sang solusyon sa mga problema nga ginatubang ta sa kabuhi ta. Kung kabalo lang ta mamati sa iya. Ang nami ko ng Ginoo maghatag solusyon sa aton, kag ang nami nga kung ang Ginoo mamati kita sa Ginoo, may peace of mind kita. May kalinong kita. Sometimes we have to step in faith in order to experience the miracle and will of God. Hinanglan ta mag-step in faith. Hinanglan ta magtikang. Ay kung hindi kita magtikang, wala may matabo. Wala sang result nga matabo. This story, the Red Sea in the journey of Israelites. Even amo na natabo sa ila, nga sa ila mga pagtilaw nga nag-agi sa kabuhi sa nila, ang Ginoo nagpahayag Japon sang iyang milagro kag pagpakamaayo sa ila. Sa kada isa si diri subong sa aton mga utod, damo-damo ka man sa mga galagas sa imo. Pero ang Ginoo maga-deliver sa aton. Every time gani nga may mga problema, ako hambal ko, the Lord is my shepherd, I shall not be in want. Kag, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thy with me. Thy rod and your staff, they will comfort me. You will prepare a table before me in the presence of my enemies. Utod sa Ginoo, kinanglan mo gidya, permi basahon ang pulong sa Ginoo, kag pamatian kung ano ang ginahambal sa Ginoo sa aton. We have to consider that the only way to become victorious our life is to trust the Lord and how to be a good listener. Thank you so much. Praise the Lord. Palayawan ang Ginoo. Hallelujah. The Lord God is reminding each one of us to take time and to listen. The Bible says in Psalms, it says, hambas ng Salmo, let's take time to wait upon the Lord. Hindi wala kita kusog sa paghulat kung wala kita nagapamati. Amen? Isa ka ang bahanon bilang na namiangi ko nga naghambal, so be it unto me according to your word and according to your promises. Then I will say that, Lord, makatindog ako, kagbalaan ko, secured ako, kay ang imo pulong tutuod na iya Ginoo.
Amen. Kag makahambal ka bisan ano pang matabo, ang imo kabubuton amo ang matuman sa akon. So Lord, kung anong gusto mo, tumanon ko. Kung ano ang gusto mo, obrahon ko. Kung anong ginsiling mo, maupod ako. Kay balaan ko, ikaw ang akong Diyos, kag hindi mo ako pagpabayaan. Like the story of Mary and Martha, they are sisters. Right? And Lazarus is a best friend of Jesus. Sa ilang nga duwa, si Martha busy. Luto nga luto kag reklamo. Si Mary, hambal niya mapungko ko anay, kay mamati ako sa Ginoo. Amen? I'm not encouraging you not to prepare food for your family. But the Word of God is reminding each one of us that we have to spend time, amen, to listen. We have to soak ourselves in the presence of God, because the only strength, people of God, the only instructions to live a life which is victoriously is in sitting down, listening to the instructions of God, especially in these last days. Amen? Can you please rise and let us close our eyes? Thank you, Lord. Can you please lift up your hands and say, thank you, God, for your word.